Sa number 10, pinalidad sa mga nagahatag sang limos sa Bacolod, ginpasakaan. Ginpasakaan sa Bacolod City Government ang penalidad sa paghatag sang limos halin 50 pesos pagkadto 500 pesos kasunod sang pag-amyenda sang Anti-Mendicancy Ordinance sang syudad. Tinutuyo sini nga mapunggan ang pagdamo sang mendicants o kon ang mga nagapakalimos kag ang pag-usar sang kabataan sa pagpangayo sang limos. Gin-author ini ni Councilor Israel Salanga kag gin-co-author ni Councilor Celia Flor ang ordinansa. Suno kay Richel Verde Prado Manga, ang pamuno sang DSSD Bacolod, ang mga naga-engganyo o kung naga-suporta sang mendicancy kaangay sang nagahatag sang limos, mahatagan sang warning kag pinalidad. 500 pesos sa first offense, 1,000 pesos sa second offense, kag isa ka adlaw nga pagkapreso. May mabugat nga penalidad naman nga 5,000 pesos o kung isa ka tuig nga pagkapreso para sa mga nagapakilimos nga nagapangharas o kung nagapangdupla. Ginbag-uman ang ngalan sang Anti-Mendicancy Task Force pagkadto sa Bacolod City Mendicancy Management Division. Kag ginaplano ang Mental Health Response Task Force para sa mga may problema sa paminsaron. Ato ba lang may reklamo sa kajep, tapos kung di pagtagaan, sorry for the term ginaduplaan nila, tapos nagapang-active sila, dila siya nag-trigger na nga nagapagit ang data protection na natin pumuluyo, so we need to amend the ordinance kaya para may ma-regulate natin.